nag-kiss, pwede na bulikod. Kung naputulan nyo ang kissing, Ang balikuran na ito, wala na nag-kiss. Kapatugay yun eh. Anong plus na sa kanya? Anong plus na sila? Huh? Ah. Ay, bawal ka na sa diya. Amo na iya, puwerteng ability, kampiyon. Kani ipakita, deserve ninyong isa kag isa. Congratulations and best wishes. Believe ko, paghambal ni Father, you may now kiss the bride. Choy, si Chay, sup-sup pa. Chay bato, kag si Choy, lot gutta. Garante sila. Siyempre, manamyawan na kita. Mga estudyante na ako sa Mayla Consolacion College, La Carlota City. Third year sila sang 2004. May adlaw sa inyo. Tani ka mo naman sa maayo kayong tangan. Kag madamoy salamat sa inyo nga paglantaw. Kag pagpadayon nga pagsuporta sa akon nga mga videos. Halong gid kamo dira. Kon kamo may kilala nga wala pa sang bana, palantawa para may idea siya. Kon kamo man may mga single kag laon-laon nga kilala, itag sila para may idea man sila. Sa kadamo subong sang wala sang karelasyon. Kung kamo kaslon, ipakitang inyong abilidad para maghambal ang mga tao. Deserve nilang tagsa-tagsa. Amo na ako nga agin kasal sila. Paghambal nga, you may now kiss the bride. Sop-sop pa. Sa kadugay nga sop-sopanay, mahambal si Choy. Tikman. Saan ka ko kasop-sop sa iya, nagkalakakas ang lipstick ya. Si Chay mahambal man, may puwerteng sereb niya. Sa iyang sereb, kanamit, kay may kalam-kalam pa sang bigote niya. Kundi mga tao gamal baw bongga. Kampiyon deserve nilang tagsa-tagsa. Isa sa mga advantage, kung kamo nagalaplapanay, kung kamo dapa ilong, kay kung dapa ang ilong, best kan pila ka naka-oras ginaruman sa makaginhawa. Kung taas ang ilong, pointed ang ilong, segundos pa lang, gapongha-pongha ka na. Kag maiyawan pa ikaw pangita sang posisyon para manamitan. Pero kung dapa ang ilong, Diyos ko, inoras. Kampyon sa laplapanay na iya. Ang mga tao nga nagalantaw, gahambal. Well, si Choy. Ano ina siya, Shokoy? Gali kung kamo ginakasal, pakita ang abilidad. Paghambal ni Father, you may now kiss the bride. Ang balaplapanay, sang una pa inaiya. Subo nga tiyempo, paghambal nga kiss the bride, lot gotanay na iya. Parang mga tao lantaw, gambal. Ting abilidad nila nga duha. Bes kandamo sang tao, galot gotanay sila. Deserve ang isa kag isa kay makahambal mga tao. Amo na raso kung agin kasalya sila. Gani ka mo? Mga single, laon-laon, pa-virgin-virgin, pa-muni-muni. Ay sus, pagpamalandong kag tani inyo marilasar kung asa subong, single ka mo sa gihapon. Pagpamalandong kung anong inyong gusto nga matabo sa kabuhi. Gusto ba na ninyo maging laon? O kung subong pa lang, paglot-got ang inyong praktison.